Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagtuon, pagpanginhas, kung hindi manggid panagat, kag ang pagsaghaw, kung hindi gidman ang pag-ani sang aton nga mga punto, mga leksyon, kag sang aton kamaturan nga aton ginatunan sa kada semana. Ginadala ini sa inyo sang Central Philippine Adventist College Media Ministry Department diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa siningation, nagapasalamat ako mga kauturan nga akon kaupod, amo man gihapon ang akon upod sang ligad nga semana, wala sang liwan kundi si Engineer Pericles O. Mabida. Engineer, mayong aga sa imo. Mayong aga man, Pastor. Mga kauturan, si Engineer nagatudlo full-time sa School of Theology tungod kay graduate manigig siya, luwas ang iyang pagka-civil engineer, graduate siya sa Bachelor of Theology. Gani, amo na nga ginagamit siya sang School of Theology nga nangin full-time teacher sa sini nga departamento. Kag siya man ang in charge sang aton nga mga foreign students, ang ilang mga needs sa ilang mga permits, student permits and other things diri sa CPAC. Kag salamat kita mga kauturan nga si Engineer available lang gihapon sa sining adlaw sa aton nga pagtuon. Engineer, aton pasalamatan ini mga tao sa likod sang camera. Atong pasalamatan si Sir Linatar, Engineer Linatan, si Sir El Ray Tapaya. Kag ang aton mga student assistant, si Rodel Vargas kag si Roel Largado. Amo ni sila ang gakapot sang aton camera. Kag aton sa liwat tamyan mga kauturan kamo dira nga ara sa may Indonesia, sa Malaysia, sa Singapore, sa Thailand, sa Cambodia, kag sa diin pang bahin sang ASEAN nations, kag subong mandira sa Taiwan, sa Australia, sa New Zealand, kag sa Amerika, sa Europa, kag sa mga kauturan naton dira sa Middle East. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo. Kag subong man aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Antique, sa may Aklan, Capiz, kag sa Guimaras. Sa aton mga kauturan sa Southern Mindanao, sa Coronadal City, Dajanga City, sa may South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, bisan pa gani dira sa Maguindanao, may mga Ilonggo kita dira nga nagapalamati. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton. Engineer, aton na pagasugdan naton pagtuon, akon basahon sa hindi pa si Engineer magapangamuyo. Akon basahon ang aton sa sarang nga teksto nga makita sa mga binuhatan kapitulo 9 bersikulo 10. Nagasiling, ang kahadlok sa Ginoo amo ang pamuno sang kaalam. Kag ang hibalo sang balaan amo ang paghangop. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton. Aton pangabayon si Engineer sa pagpangamuyo, sa pagbukas sang aton na pagtuon. Mga muyo kita, labing dalayawon nga Dios, amahan namo nga ikaw ara sa kaitasan sa mga langit. Nini takna kami nagadol sa trono sa grasya. Gipangabay namon Ginoo nga imong balang espiritu amo nga mga tuytoy kanamo aron magahatag sa mga kaalam gikan kanimo nga amo nga mga pagabatbaton dinhi sa imuhang mga leksyon. Panalangin ang mga kauturan kag ang tanan nga nagapamati nga sila usab makabaton sa kaalam nga langit nun, nini nga amon nga pagtuon, kini among ginatugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. They're just borrowed, they're not
Show me where you brought me from and where I could have been. Remember, I'm human and humans forget. So remind me, dear Lord. Nothing good have I done to deserve God's own Son. I'm not worthy of the scars in His hands. Yet He chose the road to Calvary to die in my stead. Why He loved me, I can't understand. Roll back the curtains of memories now and then. Show me where you brought me from and where I could have been. Remember, I'm human and humans forget. So remind me, dear Lord. Roll back the curtains of memories now and then. Show me where you brought me from and where I could have been. Remember, I'm human and humans forget. So remind me, dear Lord. So remind me, dear Lord. Engineer, ari na kita sa ikaduha nga leksyon sa sining aton katapusan nga trimestry. Ang tigulos sang aton ikaduha nga leksyon, ang kabangdanan sang di paghiliusa. Causes of disunity. Engineer, sa hindi pa ikaw maghatag sang imong mga punto halin sa aton introduction. Sa nagligad nga simana aton natunan nga ang Ginoo nagtawag sang iglesia. No ako nagtawag una sang nasyon sang Israel. And then ang tuyo sang Ginoo nga ini nga nasyon kag eventually later on aton matunan nga ini nga nasyon na himo na nga iglesia, ang aton iglesia subong mahimo siyang blessings sa iban nga mga nasyon kag sa iban nga mga katawhan. Kanami tawgon engineer nga kita pinili. Kanami nga kita tawgon nga mga anak sang Dios, matuod nga iglesia. Pero engineer, ang punto dira nga ina nagadala sang accountability and responsibility. Ang pagpili sang Ginoo sa aton kanami nga Dios iya kamo katawan kamo sang Dios. Pero sa luyo sina, sa likod sina, ara ang responsibilidad kag accountabilidad. Nga kung hindi naton mahimo, dako ang aton responsibilidad kag accountabilidad sa Ginoo. And this happened sa nasyon sang Israel. And if this happened sa nasyon sang Israel, this might happen sa aton iglesia karon sa Remnant Church, nga mong iglesia Adventista del Séptimo Día. Engineer, yes. Ang resulta sa sala, Pastor, Yeah. dalom-dalom gid ang resulta Ang kay consequence. ang consequences. Yeah. O kay ang disunity usa lang ka anggulo sa disobedience nga nahimo ni Adan. Ato kana nga na diskubrian sa miagi nga simana
o garon gitawag si Abraham kay sa mga katawhan dito lang nakita sa Dios kang Abraham ang the element of obedience Yep. to his will. Yeah. Kag amo na nga siya amo of all the people during his time siya ang napili sang Ginoo. Okay. May kanta engineer nga pirmi naton ginakanta Make Me a Blessing. Yes. Amo gina ang tuyo sang Ginoo nga kita iya gintawag for to be a blessing. Pagpakamayo panalangin sa Cebuano pa sa iban. Yeah, not necessarily to ourselves but to others. Of course, para man sa aton kaugalingon. Okay. So sa pagtawag sang Ginoo sang nasyon sang Israel engineer gintagaan niya instruction. Ang kanami lang engineer kay ang Dios ng Israel Dios nga matuod. Whereas other nations ang Dios nila hindi matuod. So, ang nagpili sa nasyon sang Israel, the true God. Kag ini nga Ginoo naghatag instructions. Ang iban siguro yang nga mga nasyon kag iban nga mga Dios did not give complete instruction sa iyang mga katawan. But in the case of Israel, God has given a good and correct and complete instruction. Kag aton matun-an sa sunod nga mga inadlaw nga sa paghatag sang Ginoo sang instruction, nagsiling ang Ginoo nga kung inyo lang ni tumanon, you will fulfill my promise for you to be a peculiar people and a blessing to other nations. But once you disobey, instead of a blessing, you will become a curse. Mahimo ka mo nga kasalawayan, kasandaran, kag ano ang curse sa Ilonggo? Tunglo sa Cebuano. Kadagtaan, dagta sa Ilonggo. Yes, and that's what we can see sa aton nga pagtuon sa sini nga simana engineer. Yes, unless you have something to share kadto kita sa aton nga Sunday nga leksyon. Engineer, ano ang imo nakita sa aton Sunday nga leksyon nga nagsiling nga ginubalik kamo o backsliding children kamo nga naglapas nakon nga mga kaanakan? Prisko pa kayo mga kauturan sa pagtawag sa Dios kang Abraham. Yep. Nga ang promesa, ang covenant, Yep. kung sila lang magmatinumanon, Matinumanon. ang blessing ara. Ara. Pero kung lantaon nimo halin sa kang Abraham, nagsunod-sunod ang mga backsliding. Yes. Kaya amo na ang worst, amo na ang isang hindi manami nga nahitabo sa ila. Kay ang sa Deuteronomio engineer ato nabasa dira 28:1 tubtob 14. Ara dira ang hambal sa Ginoo nga if you obey, kung kamo lang magmantinumanon, yes, you will receive a lot of blessings and you will become a blessing to others. But if you disobey, you will be accursed. Not only to you, ikaw isa makahimo nga dagta, hindi lamang sa imo, kundi bisan pa sa bilog nga syudad, bilog nga banwa, okay? Bilog nga pamilya, kag may ara nga tunglo sa inyo nga mga kadutaan, sa inyo nga mga abot salin sa inyong mga kadutaan, may mga sakit, kag ang inyong mga kasapatan hindi magbugana sa amuna kadamo nga panganak kag maghatag sa inyo sa damo nga mga gatas kag mga karni apang mahimo ina siya nga mangin kasandaran kag mahimo siya nga isa ka tunglo para sa inyo if you disobey. Yes, engineer. Bisan pa sa mga propeta nga isa lang gid ang ilang version, return. Return. Balik. Balikid ka po. Balik. Ang tanan nga mga propeta, isa lang gid ang ilang mensahe, return. Yep. Kay ang importante nga ang panalangin sa niini nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham. Yeah. Apan tungod sa disobedience,
ang resulta kalautan. Kalautan. Kanami sila nga punto mo, engineer, akon dugangan gamay. Nga ang Ginoo nagapangabay gid balik kamo. Sa akon nga nakita, not necessarily para sa iya katawan, para sa Israel. Kundi ang tuyo sa Ginoo nga balik kamo Israel, not necessarily for Israel themselves. Of course, para man sa ila, but most importantly, para nga mahimo sila panalangin sa iban nga mga katawan. Kay hindi lang ang plano sa Ginoo nga Israel ang mamaluwas ang tanan gid. But since ang responsibilidad ginhatag sang Israel, that's why siling sang Ginoo balik. For the sake of other nations, para sa iban. Amo na engineer nga aton i-apply ni sa aton personal na kabuhi nga ang tatay kinahanglan magbalik sa pag-alagad. Ang nanay kinahanglan magbalik sa pag-alagad. Not necessarily para sa ila kaluwasan, para sa kaluwasan sa mga hinigugma, mga kabataan nila, kag ilaman kaparentihan. And that's one of the intentions and the purposes nga ang Ginoo nagsiling, nagamit sa mga propeta, balik kamo akon mga katawan. May punto ko dahil dugang, Pastor. Yes. Kung ang tatay gani hindi makabalik, Yeah. tungod kay adunay disunity sa panimalay, Yep. budlay nga mahibalik ang panaghiusa kung ang tatay mismo hindi makabalik. Yes. Kanami, punto engineer, kagakon pagidugangan. Dako ang rule sang tatay sa kaluwasan sang bilog nga pamilya. Dako ang katungod sang nanay sa kaluwasan sang iyang mga kabataan. That's why amo na engineer nga nagapangabay kita sa aton mga katuran. Nga kabay pa mga ginikanan, let's be a model. Kay kita amo ang gintawag sa Ginoo. Gani mahikinanglan kita amo ang modelo, ehemplo sa aton kabataan. Kay engineer kadamo sa mga kabataan nga wala na nagbalalik sa sipagsimba. It is because ang ginikanan failed to be as good example, model sa sulod sang balay. Di nagdalalag ko sila nga wala na sang pag-alagad sa Ginoo. Kay kung peculiar patani nga nagpabilin sa hunahuna sa tatay kag sa nanay, peculiar man ang mga kabataan. Yes, and that's correct. So that was also the rule of the nation of Israel. Kagamo man na ang aton nga ang buhaton para sa iglesia sa sining katapusan nga mga kapanahonon. Kag isa pag engineer nga ako nakita, kanami balas ng Ginoo. Nga bisan ano ka makasasala, iya lang yapon, balik lang. So amo na nga do your sin be scarlet, they will be white as snow. Amo lang na engineer nakita ko sa Ginoo. Kay kun ang Ginoo pareho pa sa aton nga tapos na makasala, tapos na. Wala gid. And that's nice with God, that despite how much we sin against Him, He will still welcome us. Kay ang Dios, Pastor, ang iyang gidemonstrar nga ang iyang nga covenant nga gi-establish niya kang Adan, gi-establish niya kang Abraham, iya hagyud nga giprotektaran. Yeah. Alang sa iyang mga katawan. Yeah. Kag in the discussing about covenant, ang Ginoo ya naghimo sang sakto ya nga bahin to fulfill the covenant. Ang sala lang ara sa tao. Yeah. Okay. Kadto kita sa Monday, engineer. Ang isa din nga ako nakita, engineer. Sang pagsulod sang Israel sa Kanaan, halin sa Ehipto, kaghalin sa 40 years in the wilderness, sa wilderness. Pagsulod nila sa Kanaan, pagtabokin nila sa Jordan, and then Kanaan na. Ang Kanaan is not a desolate place. Kanaan is inhabited place. Ang Kanaan may mga tao. So ang ginhimo sang Ginoo nga nagsiling, abi inang idog-idog kamo anay kay masulod ang akon mga katawan. Okay, share with them. Inyo sila tagaan man sang lugar. Pero wala gid drive out sang Ginoo ang tanan nga katawan. Gintagaan niya lang ang iya katawan sang portion, but the rest are still inhabitants of Canaan. Ang isa nga nakita ko, engineer, amo ini, nga ang tuyo sang Ginoo nga ini nga Israel mangin ehemplo
ang bag-o balang langyaw sa aton lugar. Okay? Ang lugar sang tanan nga mga hindi manami nga mga pamilya nagabot ang isa ka nami nga pamilya kag dira nagupod nagbutang man sang iya balay kag nagarkilamon da sang iya nga balay. Ang tuyo sina nga ina nga pamilya makahimo sang iya responsibilidad sa paghatag sang sakto nga modelo kag pag-change sang bad image sang isa ka community. Amo ni ang nakita ko sang pagtugot sang Ginoo, pagsulod sang Israel sa dutang Kanaan. Yes, that they will become a model. Ang problema lang engineer kay they disobeyed the covenant that they have made with God. So instead nga mahimo sila model, sila nang nahimo sa lawayon in the eyes of other people. Yes, engineer. Tungod kay ang resulta, Pastor, ang causes gyud sa disunity nga amo tani gyud ang purpose sa Dios sa ilaha nga pagka-nation as Israel. Bisan anuhon nila, Pastor, tungod kay right in their own eyes. Yep. Amo ang ilang gituhuan nga amo ang sakto. Yeah. Kaya ang kalain ni Jenner, kaya mo ni bago pa lang sila nakasulod, kadali sila malipat. Sang tanan nga mga pagpakamayo sang Ginoo sa ila. You see how God guided them out of the Red Sea. Yes, how God feed them during the 40 years in the wilderness. Pagsulod nila sa Kanaan, it just took one generation. And after one generation, isa kakaliwatan, they already forget about the goodness and how God lead them during the time when they were in the wilderness of Mount Sinai. Kag, ang ila nakita na lang ang mga palibot nila. Kung anong ginahimo sa ilang mga silingan, amo na lang ila ginhimo. Nga instead, nga ang mga silingan nila magsunod sa ila, sila iya amo ang nagsunod sa ilang mga silingan. So, nagkuha na sila sa mga goddess, mga bala, bilam, sino pa ang mga Diyos-Diyos. Kag naghimo man sila sa mga buluhaton, sa mga pagano nga mga nasyon. Usa sa division, Pastor, nga nakita ko diri nga punto, Pastor. Kay may mga inexperience nga mga leader nga batanon pa. Yeah. Nga nagpa-as if sila nga kaya nila nga ma-unite ang mao nga mga katawhan sa Dios. Yes. Kanami sinandiyan kag we will dwell a little bit in that discussion. Pero balik kita anay gamay sa Kanaan. Ang sala pagid dito kay gintugutan sa mga Hebrewanon, mga Israelinon nga magpalangasawa ilang mga kabataan sa iban nga mga nasyon nga hindi tumulo. And that's one of the false, wrong moves of parents, allowing their children to intermarry the other mga pagano. Usa sa causes sa disunity. Nag-isa na. Oo. Tungod, Pastor, kay nakita nako, Pastor, kay hindi man sila tumulo. Ang instruction nga very clear sa mga katawhan sa Ginoo nga sila ang peculiar, araa sila ang mga instructions to follow. Pero tungod kay sulod venture sila ang pagpangasawa, amo to nga usa sa causes sa disunity. Sa kagamo man na isa engineer sa causes sang disunity sa sulod sa aton balay. Nga kung may isa nga hindi tumulo, pananglitan atong bata nga lalaki magdala sang asawa nga hindi tumulo, it is not that easy. Ang imo bata nga babae mamana sang hindi tumulo, may tendency gid nga madala. Okay, good kung madala naton sa pag-alagad. Pero may tendency nga hindi naton malagad. And that's the cause of family disunity. The family division. Nga hindi na amutani ang plano sa Ginoo. Okay. Kadto kita engineer sa aton nga Tuesday kag Wednesday. Anong natabo dito sa Israel after the death of David and Solomon ang nagbulo sa iya ang iyang bata nga si Rehoboam. Yeah. Kung lantaw nimo, Pastor, amo ni usa sa hinungdan nga naka-divide sa nason nga Israel. Sa Hebrew nation Israel. Mga kauturan, ang istorya mo ni nga pagka si David
ang ikaduwa nga hari, una gid si Saul, si David, and then si Solomon. There was, the whole kingdom of Israel is still united with the 12 tribes united. Apang pagkapatay ni Solomon, natunga ang bilog nga Israel. Ang 12 ka tribo natunga. Nahimo nga pulo ang Northern Kingdom, nahimo nga ang duwa ang Southern Kingdom, amo ang Judah kag ang little portion sang ang little tribe ni Benjamin. There was opportunity, pastor, kay si Rehoboam, anak ni Solomon. Sang ulihi ang sapiak naman nga nag-lead out amo si Jeroboam. But Rehoboam has the opportunity, pastor, nga tani ma-unite kay nagbalik to ang Northern Kingdom mo. Kag nangayo sila sing plaso, ano ang grabe ang amon paganto sa inyo ginikanan si David kag si Solomon, ikaw yang nga anak amo mambalay mo pagabuhaton. Kag ang istorya nagsiling si Rehoboam, come back within 3 days kay isabton ta kamo. Sa period sang 3 days nangayo bulig si Rehoboam sa mga old nga mga advisor. Kag ang plano, imo buhin-buhinan ang ilang mga hibog-aton nga ginadala. And then, on the other side, nanghayo man si Rehoboam sa mga advices sa iya mga uling tubo. Kag dito nagsugod ang disunity nga. Ipakita sa ila ang advice sa mga uling tubo. Ipakita sa ila nga ikaw mabakod. Nga kung ang ilang bugat amon ni gindala nila, dublihon nimo. To instill in them that indeed you are influential and powerful. And that was the cause of this unity. Yes, Pastor. Ang ato nga leksyon, mga kauturan, amo niya ang ato nga bantayan. Sa causes, o sa causes sa disunity, number 1, inexperience. Yep. Ikaduha, kung experience ikaw, aduna kay unwise and rash decision. Amo na ang usa sa mga hinungdan ang causes sa disunity diha. Bisan sa pamilya, Pastor. Yeah. Amo gina nga matuod gina engineer ang ginasiling sang idiom sa Cebuano kag siling ko nga dong paminaw dong una biya ko sa imo sa banig. And that's correct. Kay kung naminaw lang nagpamati lang si Rehoboam, he could have saved Israel from division. But since wala siya naminaw, wala siya namati, it caused the division of Israel. And eventually, the northern Israel got lost, nadula na sa mapa. Yes. Now, in the New Testament, there was still disunity and division. Yes, ano nakita mo dira, Pastor, sa iglesia sa Corinto during the time of Paul? Ang Corinto, Pastor, sa panahon ni Pablo, San Pablo, amo ang center sa tanan nga mga commerce, yes, komersyo, tanan, tanan. ang Corinto. Center of business. Amo to nga ang gihatagan gid og pagtagad ni San Pablo. Pero ara gihapon, Pastor, ang disunity. Yeah. Isa sa mga causes in general sa disunity is that ang leaders. Kay ang mga followers masiling sila nga I follow Paul. Ang piyak na mga grupo, si Apollos amon niya ginasunod, sa piyak si Pedro amon niya ginasunod, and on and forth. Pastor, ang isang nakon nga nakita. Why, even though ang aton Iglesia Adventista may ara nga presensya sang disunity. Pero one thing I discovered in us, kag permi ginakon gina-emphasize sa akon mga theology nga mga estudyante, nga ang aton dapat pasalamatan kita nga mga Adventista because we don't trust and we don't depend more on our leaders. Ang iban nga simbahan niya, leader ang ila ginatanaw. But kita nga mga Adventista, we should be thankful nga we don't dwell on our leaders, but we dwell why we maintain unity, why we maintain cohesiveness in the church. It is because of the truth we have, the doctrine that we follow, the principles that we follow. Ang iban nga iglesia,
Madula ila leaders, dula man sila because it is not much on the doctrine. It is not much on the truth. But it is on the intelligence and the witty of their leaders. Amo na. Si diri sa Adventista engineer, may mga ara man sila. Hindi ko lang ma-mentionar ang mga ngalan, pero may mga tao nga nagkadto sa Mindanao, nagkadto sa magkayangkang tungod sang isa ka leader nga ilagin na pati. And then later on diskubrihan nila nga hindi mangali perfecto ni hindi mangali Dios ning leader na amo na siya ang causes man sa aton iglesia nga doon ko nun nga we will not dwell so much kung ano ka bright sini nga leader. Ang aton simbahan engineer hindi perfecto. We have also may mga sala man ang aton nga mga leaders, but let us remember nga sa Iglesia Adventista ang aton leaders just come and go. They are not permanent right there. Pero ang kamaturan nga aton ginasunod, not much on the leader, will all continue until Christ comes. May nakita ko diri nga punto, Pastor. Kay halin sa Old Testament, pagkadto sa New Testament, ana gyapon ang disunity. Yes, yes. Pero ang nakita nako diri nga punto, Pastor, Yeah. nga kon tani ang mga leader kag ang mga follower aduna lay proper understanding of God's word Yeah. and the sanctified effort to obey it, maproteksyonan ang disunity sulod sa iglesia. Sa iglesia. Yes. Amo na ang instruction ni Paul sa kay Timothy because that time si Timothy amo ang church pastor sa iglesia sa Ephesus. Nakita man ni Pablo nga there is possibility nga ang iglesia sa Ephesus ma-divide, ma-disunite. Ang nakita ni Pablo nga isa is the saktong interpretation sang gospel, sang doktrina, the right interpretation. That's why si Pablo nagsiling nga rightly dividing the word of truth. Na isa man na, pastor, nga kung ang aton nga pangulo sa aton iglesia has the right way of dividing the truth. In other words, sakto gid siya magtudlo sang doktrina, there we can attain unity. Pero magtudlo na gani siya nga hindi ta maluwas kung hindi ta vegetarian, that's another thing. May disunity gid sa sulod sa iglesia. Mga kauturan, usa sa mga sikreto aron ma-minimize ang disunity sa sulod sa iglesia, kung may ara gani new truth nga magsulod sa iglesia, ang instruction is isadmitar sa hindi ta magdali-dali nga kanon ta dayon. Nga kung mayara bag-o nga putay, may bag-o nga doktrina, immediately aton dayon kanon. Because engineer kanami sa aton iglesia. Not much on our leaders, how they lead us, but on the doctrine, the truth. Ti ginatun-an na iya sa aton mga leaders. May committee ginaya nga in charge. Pareho sa aton subong nga dugay na ginaano nila ang ordination of women. Na hindi ta magsakit nga kung hindi ma-ordain ang mababae because our church has a committee that studies carefully. And I'm sure, engineer, I fully believe nga this committee is guided by the Holy Spirit. And that's the instruction of Paul sa kay Timothy nga rightly divide the word of teach rightly the word of God. Usa pa ako nakita, pastor, kining wolves. Yeah. Amo ni pastor nga ang ato nga iglesia concern kaayo sa mga speakers, mga evangelist, nga mga missionaries nga pangitaan gid sila sang Saktong credentials aron pagprotektar sa disunity diya sa sulod sa iglesia. Kay kung kay isa engineer ba may damo gapakilala nga sila liman, sila pangulo. Way ta kay balo kung sino sila, immediately ihatag tang pulpito kag mawali sila. And way ta kabalo nga wolf sila in sheep clothing. Kag isa pa di engineer, punto, last point is that nga ang ini ba lang aton mga yaga-yaga ba lang nga mga istorya as leaders, our word should be refined. Na kay ti kung kaisa
lango-lango lang na, pero we hurt already the feeling of our members. And hindi na sila magsimba. Yes, Engineer. Mga kauturan, pagkatahom sa ato nga leksyon, kay nakita nato ang causes sa disunity. Unity. Isa, sa ato nga leksyon, ang disobedience. Yeah. Isa, carelessness. Yes. Diha sa paggamit sa mga pulong sa tubangan sa mga kauturan. Ikaduha, inexperience. Yes. Unwise decision. Yeah. Kag mga kauturan nga tagaan ta sang responsibilidad nga inexperience. Experience. Bago pa lang nahimo na tigulang sa iglesia. Okay. Mga kauturan, thank you, Engineer. Yes. Wala gid guro namon mahatag ang tanan, but because we don't have time anymore, kabay pa ang Diyos magapakamayo. Yes, nahambalan na, Engineer, ang summary sa atong nga leksyon nga yet, Engineer, despite there is disunity, sa sunod nga semana, amo na ang prayers ng Ginoo ni Ginoong Iso Kristo mismo nga please unite my people. And then we will know much about unity next week. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langit no namon nga may salamat gid nga imo kami ginupdan sa sining kagabihon, sining adlaw sa amon pagtuon sa leksyon. Kabay pa nga may nakutlo kami, may naani kami sa sinigid nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen.